Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapangunang napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubataan mo kami live sa FM station ng 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Pamuno sa Bacolod City Police Office ginkaka sa pwesto. Duha ka mga LPA ang yara karon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. 68 ka mga applicants sa Comelec Bacolod gin-disapprove sa ERB. Dalan sa barangay Kamingawan sa Kabangkalan City, pwede na malabyan matapos na natabo nga landslide. Kag sa Good Vibes, gitukod nga bago nga campsite sa Kabangkalan sa tripping ni Ruming, kag hibalon ang nag-amat-amat popular nga sports nga chukbol. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, mayara na sa duha ka mga low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. As of 3 a.m. kaina ang unang low pressure area ang gina-monitor sa Pag-asa. Ang yara na sa 135 kilometers west-southwest sang Calapan City, Oriental Mindoro. Ang panibago na naman nga LPA ang yara naman sa 880 km east sang Eastern Visayas. Sunod sa Pag-asa, halos ang bilog nga Pilipinas ang nag-eksperyensya sa maulanon nga panahon. Ginapaabot nga base magwa na sa PAR ang unang nga LPA sa buwas samtang ang bago naman nga LPA ang wala pa sang direktang epekto sa Pilipinas tubtob bag weekend. Padayon nga mag-eksperyensya sa magulumon nga kalangitan nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob ang bilog nga Visayas nga nagalakip sang isa sang Negros bangod sang LPA. Sa number 9, Provincial Health Office nagapanawagan sa publiko nga magpanilo sang palibot sa tunga sa karon sa pagsaka sang kaso sang dengue. Sa datos sa Provincial Health Office, may 874 ka kaso sang dengue ang na-record sa bilog nga probinsya. Kung ipaanggid sa datos sa nagligad nga tuig, 17.4% ini nga mas mataas. May 3 naman ka dengue-related deaths ang na-record. Mga malagyo nga lugar sa sur nga bahin sa probinsya amo ang ginatutukan karon bangod sang kadamuon sa ilang kaso, sulod sa kay Dr. Girly Pinungan, ang Provincial Health Officer. Mas ginapabaskog man sa PHO ang ilang advocacy kontra dengue. Ginatutukan nila mga barangay labi na ang may clustering of cases. Karon nga tig-ululan, kag basan may hindi malikawan ang stagnant water, rason nga nagadamo ang lamok. Parayon ang kampanya para sa matinlo nga palibot. Upod man diri ang kampanya kontra leptospirosis. Likawan sa PHO ang pag-ubog sa tubig baha, labi na kung mayara sang pilas. Sa number 8, mga tanan sa Manukan Country ginapaabot nga masugura na ang pagplastar sa ilang mga baligyan sa dalan. Samtang katapos ang toda na balaka sa mga epekto sang ginaplano nga night market sa Father Ferrero Street. Yari ang report. Gin-set up na sang syudad ang tent nga sarang maplastaran sa mga tanan sa Manukan Country sa Father Ferrero Street sa reclamation area. Plano ni Mayor Albi Benitez nga magtukod sang isa ka dome para sa ginaduso nga night market agud indi matamaan ng mga tanan sa ginapaabot nga pagkaayo sang bag-o nga manukan sang SM Prime Holdings Incorporated. Pero nabalaka ang katapos ang B12 Tricycle Operators and Drivers Association. Bangod sila naman ang sarang madulaan plangabuyan kung maplastara na sa mga tanan sang ila alagyan nga dalan. Ang toda among nagaserbe sa mga pasahero padulong sa Seaport Terminal kag sa mga residente nga nagapuyo sa likod sang Manukan. Apektuhan gid pero i-konsulta para mo sa kay kapitan kung basi matagaan lang kami di gamay nga makaparking nga dre lang kami kit sa kadamo man namon. Diyan lang namon nga kung ano magplastar kami sa tricycle namon nga makabiyahe lang kami mula nga gyapon lang. Sa pagdialogo ng Councilor Vladimir Gonzales kag Celia Flores sa mga tenants ang nagligad nga Martes, ginayo na ni Barangay 12 Punong Barangay J.R. Alcantara nga kuntani may alagyan nga ibilin sa mga toda kung masuguro na ang pag-operate sang night market sa Father Ferrero Street. Ang dalan halin sa corner Rizal Street asa sa entrance sang mall ang ginpasarad-an na sang syudad. Karon nga naplastar na ang tent sa dalan. Ginapaabot sang syudad ang amat-amat man nga pagplastar sa mga Manukan vendors. Ginahulat man sa Bacolod LGU nga matapos ang duga nga pagpamutang sang exhaust system sa temporary facility sang SM agud makasaylo na ang mga tenants.
Gintugutan ni Mayor Albi nga dungan makanegosyo ang mga tenants sa temporary facility kag sa iladaan nga pwesto asa sa Agosto 19. Pero kinahanglan makaplastar na sila kag maka-operate sa temporary site sa parking area sa mall antes matapos ang bulan sang Hulyo. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa number 7, mga youth organization ginahaylo nga magporma sa mga programa nga magapasan yung pagid sang renewable energy. Nagpaidalom sa simultaneous workshop ang katapos ng Bacolod SK Federation, Environmental Advocates kag katapos ang Local Youth Development Council sa Bacolod City Government Center. Tuyo sang National Youth Commission upod sa Bacolod LGU nga mahaylo ang mga youth-led organization nga makaporma sa mga policy kag magtukod sa mga proyekto kag programa para mapasanyog ang kampanya angot sa pag-transition sa paggamit sa renewable energy. Kasubog na diri ang Community Solar Power Project nga ginaplano sang Negrosano Young Leaders Institute nga mag-install sa 3 ka mga area sa probinsya. Gisiling ni Bacolod SK Federation President Dana Marie Barzo nga dako ang sarang mabulig sa mga pamatan-on agud mas mapangapinan ang palibot batok sa epekto sa climate change paagi sa pagduso sa mga proyekto may kaangtanan sa paggamit sa renewable energy. So we partnered with different youth organizations and as well as sa Benro and kay Vice Mayor nga office. Gina-promote namon ang policy making and as well as ang program implementation bala sa grassroots and sa barangay gid nga sector para ma-advocate namon nga ang use sang just energy transition or ang mga Sa number 6, backchip satellite offices ang ipahangtang sa mga mall sa Bacolod sa madason nga simana. Naglabot na sa 107,000 ang mga backchip beneficiaries kag applicants sa Bacolod LGU. May masobra 5,000 diri ang nabuligan paagi sa hospitalization kag pati na burial services sa bulig sa mga partner hospitals kag funeral parlor. Ginsiling ni Backchip Coordinator Engineer May Quaicong nga tuyo ni Mayor Albi Benitez nga madamo pa ang mapalabotan sa bulig paagi sa Bacolod Comprehensive Health Program. Agud mapahapos ang pagparehistro, magapahamtang ang syudad sang satellite offices sa Ayala Malls Capital Central kag Asam City, Bacolod sa madason nga simana. Ginatinguaan sa Bacolod LGU nga matigayon nga matagaan sang 5% discount ang mga backchip card holders sa ilang ginabakal nga mga bulong sa mga partner pharmacy sa syudad. Sa karon nagalabot na sa masobra 50,000 ang na-issue nga backchip cards sang syudad. To help nga hindi na sila maplitihan kung lapit sila sa any of the malls, may arat backchip desk nga mag-start sa Monday to cater ang mga applications and mga queries sa both sa aton nga Ayala, Beso Ayala and then SMGS. Sa number 5, may 68 tanan ka mga aplikant sa Bacolod Comelec ang ginis-approve sa Election Registration Board. Ang ERB hearing ang tubtub na lamang subong nga adlaw. Sunod sa kay Bacolod Elections Officer Katrina Trinio Canya, kalabanan sa mga gidisapprove bayara na nga daan sa existing records ay handiri sa Bacolod o kung sa iban nga lugar. Natagaan naman sila damlag pa sa Comelec sa notice para ilang nga makorek sa talatapan ang ilang nga type of application o galing wala man sila nag-appear o kung nagpakita. Gani sunod sa kay Attorney Trinio Canya, wala naman sa mahimo pa ang ERB kundi i-disapprove ang ilang application. Ang iban sa mga na-disapprove sunod sa Katrino Canya, mayara man sang existing registration record overseas. Sa 68, may 8 diri nga gidisapprove man ang ERB bangod pag-ocular inspection sa mga gideklarar nila nga puluyan, wala man sila sa natungdan nga mga lugar. Sa una nga ERB hearing, may 12 na ka mga na-disapprove nga application. Parayon pa ang cleansing as of press time sunod sa kay Canya. Hindi pa mapatod kung pilagid ang nagdugang naman nga bag-o nga mga botante sa Bacolod City. Sa number 4, relocation sa mga pumluyo nga yara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone ang nagapabilin nga isa ka pagpanghangkat. Sulod kay John Diasis, ang Disaster Risk Reduction Management Office Head sa Lacasiliana, may 15 ka mga pamilya o 50 ka mga individuals nga ang kag palangabuyan ang yara sa nasakpan sang 4-kilometer permanent danger zone nga kabahin sa barangay Masulog kag Biak na Bato. Ini sila sa karon ang yara sa relocation sites ng ilang mga barangay. Pero sa adlaw sila ang ginatugutan nga magbalik sa ilang mga lugar
para man sa ila palangabuyan suno kay Diasis. Nagapabilin man ang ila kasapatan sa lugar. Hindi basarangan sang banwa ang bilog nga kagastuhanan sa pag-relocate sa ila. Ginsiling ni Office of the Civil Defense Regional Director Raul Fernandez ngang ila tratapan naga-coordinate sa iban ng mga ahensya ng gobyerno agud to matigayon ng relocation sa mga yadtong yara sa permanent danger zone. May raman sa mga lugar sa La Carlota City kag Bago City ang nalakip sa 4-kilometer permanent danger zone. Suno kay Fernandez, willing man mag-comply ang ini nga mga LGU sa rekomendasyon nga dapat wala na sang human activity sa mga lugar o galing ang mga LGU mayara sang funding limitation. Sa number 3, dalan sa may barangay Kamingawan sa Kabangkalan City ang liwat na nga malabyan sa mga motorista matapos ang nagluntad nga landslide. Liwat na nga malabyan sa mga motorista ang porsyon sang dalan sa may sitio Banga, barangay Kamingawan sa Kabangkalan City. Ang ini nga dalan na nagaangot sa barangay Karulan nga sakop sa gihapon sang Kabangkalan. Bangod sa mabunok ka ulan at ipag ang duta nga naguba sang dalan. Sunod sa kay Kabangkalan City Mayor Benji Miranda na pangitaan sa medyos sang Engineering Department kag General Services Office ang dalan agud malabyan liwat sa mga motorista. Sunod sa alkalde nga posible nagdetek na ining tugas ng tig-ilinit kag natiphag sa nagsigi-sige na bunok ang ulan. Ang karulan ng source sang high value crops sang Kabangkalan. Nga kon hindi malabyan ang dalan, apektado man ang delivery sa mga utan gikan sa karulan pakadto sa city proper. Subong tayo yun na nga makalabay ang mga motorista matapos matapan ang amunga area. Sa number 2, maximum tolerance ipatuman sang kapulisan sa mga grupong inapaabot baga patuman sa aksyon protesta sa adlaw sang sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May nakahanda ng security plan ng tagsa ka mga police officers kag station sa Western Visayas para sa natalana ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes. Ginsiling ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Jack Wangki. Ginapaabot nila ang mga natalana nga rally kag iban pangasay sang aksyon protesta sa sona sang presidente. Gani nagmando siya sa mga kapulisan nga magluwas sa pagpatuman sang hugot nga seguridad. Kinahanglan mapasiguro ang maximum tolerance sa mga magarali, ilabi na ang mga ginakabig leftist organization. Ang PRO6 ang naka-full alert sa adlaw sang sona. Maintain na peaceful yung pagkakat ng rally nila. Walang dapat maximum tolerance sila kasi usually nakikita natin yan, yung mga rallies na yan, ina-agitate nila yung mga forces natin. Kaya ang advice natin sa kanila, they should always be practicing yung maximum tolerance. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamuno sa Bacolod City Police Office ginpakakas sa pwesto. Subong gitlabang nga adlaw nagpagbuwas ang Special Order of Philippine National Police National Office nga nagapakakas sa pwesto bilang director sa Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Noel Alinio nga nagasaylo sa iya sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG. Ang ambong mando ang mga inepektibo na sa buwas nga adlaw. Kadungan sa pagkakas sa kay Alinio, ginkakasman ang pamuno sang CIDG nga si Police Colonel Joel Manuel Ana nga ginsaylo naman sa PNP Regional Office 6. Si Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpagwa naman sa statement nga nagakumpirma sa pag-relieve sa kay Alinio. Sunod sa alkalde, ang pagkakas sa BCPO Director sa pwesto ang kabahin sa promotion process ng PNP. Magahulat naman ang alkalde sang ngalan sang magapamuno sang BCPO. Nagapasalamat naman ang alkalde sa pagserbisyo ni Alinio sa syudad sa Bacolod. April 18 sining tuig sang gin-assign si Alinio sa Bacolod City. Kagyari na pang pabalo namon niya pang pag-good vibe sa inyo sining nga weekend. May isa ka tago nga lugar nga natabunan sang fog kag naga-sea of clouds kung kaagahon sa Kabangkalan City. May bungyod, kag kung sa kaon mo, overlooking sa Mabinay, Bayawan kag Kabangkalan. Parayon ang construction sa sining nga campsite kag ini ang aton katuan buwas sa tripping ni Ruming.
Isa sa mga growing sports globally ang chukbol. Isa ini sa naghatag sang interes sa mga bag-o nga henerasyon kag mga atleta. Kabay na diri ang grupo sa mga homegrown athletes sa Bacolod nga naghatag bugal sa pungsod sa mga international chukbol competitions. Aton sila kinalahon sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga. Like ang camping, isa ka growing, ginasubong ito interes sa mga tao. Isa ka namin ito, mabago nga campsite, sa kabakalan, wala pa yung makabukas, ginadagsa na katao. Kag sa weekend man ming no, hibaluon man nato na kung nga damo subong sa mga young nga mga athletes nga nagka-transisyon na sa chokbol. Ano ba lang chokbol ato ni balon sa Sunday? Kaagam ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado. Happy weekend.